Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:58, maing aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa kalansang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, talos nga magpangalagad sa inyo ini sa Aksyon Brian Murden. Aksyon Hotline. Mga-off na kita tob-tob sa 9:15 sini nga aga o kon adlaw sang Martes. Yari na kita sa Hulyo 28, 2020. Medyo maguom-guom nga aga, no? Diri sa Bacolod kag posible man bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kaya aton man sini makita ang sitwasyon sa sini nga mga tiniyon. Sa aton sini nga mga biyaheros dira, sa aton sini nga mga utod nga mga nagatrabaho outdoor, sa mga kakampuhan, sa mga nagapanilhig sa dalanon kag iban pa mga construction workers. Halong-halong gid sining maulanon nga panahon, no? Kay kadelikado sang sitwasyon. Kabalo naman kita subong nga kon maghilanat ikaw pagkatapos may ginabulubatyag ikaw nga daw ang simptoma niya makitaan daw sang COVID-19, makulbaan kita. So para ma-avoid ang ini nga mga simptoma sa lawas sang tawo, ikaw na lang mismo hatag prevensyon sa imo sini kaugalingon sa paglikaw sa mga maulan-ulan kag mainit nga panahon. Pahanomdom sa gihapon ang Bacolod kag Negros Occidental na paidalom kita gihapon sa Modified General Community Quarantine. MGCQ gihapon kita until July 31 mga kaksyon. But diri iya sa syudad sa Bacolod ginadibatihan ini, no? Pati man ang Negros Occidental ginaplastar ini kay may pila ka mga doktor diri sa probinsya kag Bacolod, mga pribado ini sila ang naghingyo, no? Nga kon pwede mapaidalom kita sa Enhanced Community Quarantine ECQ ang syudad sa Bacolod bisan sa duha lang kasimana bangod sining pagsaka sang numero sang COVID-19 mga kaksyon. Kagabi sa pag-insyende naton ang syudad sa Bacolod nag-meeting na angot sini kag ginapamatian ini sa pila ka mga opisyal sang syudad, pila ka mga miyembro sang Interagency Task Force, Department of Health sang lokal kag sa region man mismo, pila ka mga concerned departments, agencies, agod nga usisaon ining hingyo sang aton sini pila ka mga doctors. Kag hindi pa gani mga doktor, way labot sa mga doctors naton, halos halos sa majority sang Bacolod noon ang nagapalayag nga pabor sang ECQ. Kaya hindi matago diri sa aton, masobra na napulo ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang ginpang lockdown. Umpisa nagligad nga mga sinimana bangod sa pag timbuok sining numero sang COVID-19. So hindi malahog-lahogan naton ini mga kaksyon. May kuntani nga hulo-hilanat lang ni trangkaso, wagid problema, galing kay ang problema sini nagapanglaton. So may ara sang mga tawo nga hindi magpabor sang ECQ, kay pwede ka malang maka-ECQ sa imo sini kaugalingon, di ka magwa da pero lain gid man ko may ara sang balaod
may ara sang polisiya, may ara sang mando halin sa gobyerno, kay hindi ginaya mapugngan ang tawo kon sagi talang kambal nga ulo isikyo kada ko galingon mo. Daw hindi ginaya mapugngan nga may ara sang pulisa nga aton gobyerno nga itago mo ko galingon mo. How much more kon ikaw lang na pulisa sa kogalingon mo daw ka sikwawi na na. Pero check ta na karon kay kagabi after sang ila sining meeting may ara sang video nga ginpagwa ang alkalde sang syudad. Kung ano bala ini mga kaaksyon pabati ko karon sa inyo. Pabati ta karon sa inyo. Ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon tiaryo ang Land Transportation Office dito ya sa Victorias nga branch nag-contact tracing, no? Batapos nga may ara sa isa ka kliyente nga nagpositibo man sa COVID-19. Grabe, no? So, ini isa ka mabutang naton dangerous man sa part sa mga pumuloyo kung sa daysin auto nagpadulong sa LTO dira sa Victorias nga may nag-positive dira. So, dapat garo careful gid kita halong, no? Kay ang COVID-19 daw nagadamo. Sa syudad sa San Carlos, mga kaaksyon, may pinakauna sila nga napatay nga ginapatihan man na igo sining COVID-19. Masobra 70 anyos ng edad sini. So, halos ang bugos nga Negros Occidental subong nagaproblema na sini. Isa-isahon tanig ka na mga kaaksyon sa pagplastar dira sa inyo para at least may ideya kamo kag dugang ini nga pag-edukar sa aton kaugalingon nga hindi basta-basta nga sagi kita kakumpiyansa sa aton kaugalingon kay ang COVID-19 nagapabilin sa aton sini nga palibot. I-check na karon patrola senaryo sang syudad kung kumusta hoy subong nga adlaw gali sa mga balita nasyonal subong nga adlaw mga kaaksyon ang aton sini nga petrolyo nagpatuman pataas presyo sang ila sini gatong kay ang ang kerosene kag ang gas 30 sentimos kada litro. 25 sentimos naman ang iyasang diesel mga kaaksyon. And kagapon or kagabi, so ginapatigayon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pinaka-simple yang State of the Nation Address. Ikalima nga State of the Nation Address ang Presidente, no? Saya sini pagpungko sa tong 2016. Kag unusual, no? Ang pinaka-simple, matawag naton wala gasto tuman. Bangod nga pilalang slakbilog to sa batasang pambansa mga kaaksyon o galing kiti mga rally nagaprotesta, mga protesters naton way manasyon tinag sining COVID-19. Nagapatigayon gisila sang rally protesta mga kaaksyon kahapon agud ipalabot ang ila sini hibubunot. May koneksyon gihapon sa panggobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte. May naga-rate sa yati failure ang performance. May ara man sa mga public officials nga nagambal kati mayo gid ang performance. May ara nga tunga-tunga lang mga kaaksyon. So kagabi tong pinaka-highlights ang pang-mention ni Presidente Rodrigo Duterte ang pandemya. May ginmuno to siya, no, partiya sa pandemic makaksyon ng COVID-19. At do kasimple ba lang to ganing ambal niya, kung ang tawo way nagasunod sa husto nga protocol sang ikaayong lawas naton, ilabi na gid ining COVID-19, mas maga-suffer, no? Sining nasambit yang virus. Tinuway naman sa iban pa to, death penalty. Gusto i-revive paagi sa lethal injection. Ang mga OFWs nga makaloan makaaksyon maghatag sang livelihood project kay tinagpala uli inisla diri sa aton gutom pag-abot diri. Kag ang iban didto madumduman ta pag-improve sa aton sa mga nursing education aton diri, no? Sa pungsod Pilipinas. Telecommunications binanatan yang Globe kag Smart nga ti daw bao ka kamang ang signal. Tingin na hambalan niya naman to nga before siya kuno mag-step down siya siri nga pagka-presidente tinguhaon niya gid nga mapatahom ka mapa-improve ang service iya sang ginatawag naton communications diri sa pungsod Pilipinas labi na gid signal sa aton siri nga mga cellphones, wifi kag iban pa. And ang pinaka-last didto ti amo to ang pagbanat niya naman sa pamilya Lopez kag si Senate Minority Leader
nga mo iya si Senador Franklin Drilon nga ginatudlo niya among nagaprotekta sining mga oligarky nga ginamention diriyo iring pa grupo sa mga negosyante nga nagaproteher man sa politika. So far damo na action pero ting ang pila ka mga senador nagpalayag like Senador Risa Ontiveros nagpalayag wala gid ta may nakuha to kun anong na pinakasolusyon sining pandemya nga ginaatubang karon sang pungsod Pilipinas. Pero tinote anong tanag karon no may pilaman ka mga reactions nga do ka simple lang. So ang ginpanghambal ni Presidente Rodrigo Duterte unlike before may nakasunar to nga kuno jutay ang iya sining pamuyayaw. Do hindi ka manggid ka enjoy pamuyayaw ko ng galantaw si mo pila lang kabilog nga senador tapos ang iban sa gilang ka text, iban sa gilang ka follow Facebook sa tubang. Ang iban duway man ganaw mati si mo nagpresentar lang sa kagalingon prong espiritu outside. Way man sa may nagapalakpak tudo kay ti virtual ang iban via conference sa cellphone sa Zoom o kung ano darang metodo gingamit nila kahapon sa ila sining online nga pagpamati sang komprehensya nga ini. So kung ikaw nagawakal sa tunga duway kaman gana magpakadlaw. Kay kabalo kay ning pamuyayaw ni Presidente Rodrigo Duterte sa hog ini mo, no? Kwan blank part sa iya sining patiaw-tiaw palupakadlaw joke tin tawo once nga namuyayaw siya ga-enjoy. Di ka punto ay man naga-enjoy gito kiti pila lang bilog tamaran sa grusagi ka palupakadlaw. Si Senador Franklin Drilon naghatag sa iya siri sabat kahapon matapos sa ginhambalan niya ti nagaprotekta ini sa pamilya Lopez bangod sining pagsira sang ABS-CBN ti may nakit-an diri nga mga violations. Ang balde Drilon diri kuno siya klaro sa akon wala siya kuno sang utang na loob no sa mga Lopeses iya kag gindipinsa man sini ang ABS-CBN tungod sa freedom of press mga kaksyon nga iya sini nga paglantaw. Hindi giman kuno makatarungan ang pag-deny sang prangkisa sang ABS-CBN epekto ina sang freedom of press gihapon labi na gid sa subong nga panahon iya nga kinahanglan sang pumuloyo ang impormasyon sining COVID-19. Sa kadako kuno sang papel sang ABS-CBN ikadua ang 11,000 ka mga trabahante nga nadulaan sang sweldo no bangod sa pagdula sang prangkisa sang ABS-CBN. So far daw ang pinakapalayag ni Drilon sabat niya sa pagbanat sa iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Sige, no? Duway gin man sang dako abi, way sang significante gin nga dako katama. Tiyo nakita nila bisan kagabi si Councilor John Gamboa Jr. sa interview naton, way siya may nakitaan nga solusyon gid sining pandemya nga COVID-19. Pero ti lainon ta naman ang iban nga opinion may hambal nga ti nami ang iban nga mga ginpanghambal ni Presidente Rodrigo Duterte kag iban na perform ang iban inon-perform pa lang. Ati pabuton tari. Kita mismo nga mga ultimo, mga muyo na lang kita kag buligan ta aton sini nga pungsod, labi na gid ang ekonomiya ta subong ang aton sini nga sitwasyon nga tido kapigado gid ang abnormalidad naton. Unahon daw ko ay kung gasapak connection Oliver sa mga kwantiban mo pandemya nga natutukan na subong paano tani dulaon. Kay ko madula na ini, balik kita sa hugyaw. Balik kita sa linagsanay sa dalanon sa plaza o kung ano nga lagaw-lagaw dira pero sa mo nga sitwasyon subong do kasabad nga sagi patang damulay kung anong performance sa aton sini gobyerno buligay na lang ta kung ano mabulig naton. Sige, kagabi do na ubos ko naman kuha opinion ng aton sini public officials kag iban pang grupo. Today tutukan tariyo kay sarambal ko na pila ka mga pribado o pila ka mga doktor sa pribado diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Last week na interview na naton ang Vice President sa mga doktor diri sa aton nga naghingyo kay sila sa syudad sa IATF sa alkalde sa Negros Occidental nga kon pwede maka-ECQ kita, no? Bisan duha lang ka semana para at least matabang-tabangan naton nga matap na ang pagpadayon nga paglaptan ni COVID-19 mga kaksyon. Ini nga information, ang ini nga hayo sang doktor, ang pagwa pa lang ni sang nagpositive to nga panday sa barangay Banago kag pila ka mga may driver sa ambulance gikan sa probinsya nga ini sila hindi man or wala sang travel history, no? Kundi makabig nga
transmission diri sa aton community or local transmission anong pinaka ginagamit dira nga term abi basta nalatnan nga diri ka lang, no, diri ka lang. So ang mga doktor naton may ara sang advance nga panan-awan nga kung hindi tani mas temprano maagapan, posible nga maglala kag magdamo ining balatian o kon virus nga ini nga paglapta diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Tigin labo sa Bato Action Oliver. Pagkadason nga semana, gumawa ang information, 13 tanan ka mga taga-barangay Banago sa Mahimulaton ang nalatnan gid kag positive sining COVID-19. Tinagdugang ang alsa sang alsa sa mga doktor nga ti ini mabulubudlay na. So, ang lain pagid kay isang Domingo or Sabado nadungagan pagid. Kay may pila ka mga trabahante na sa syudad sa Bacolod nga nagpositive man sining COVID-19. Ang una to dire ang taga GSO lang to, no? Pagkatapos utod niya, iloy niya, tinalatnan pagid ang mga taga-opisina sa mga senior citizen dira. Ti sa sin o man to naglilisita da. Ti posible nga to sila nakakuha man sining virus nga ini. In short, diri sa aton sa Bacolod, nagdamo-damo na gid. Why nagid nakagwanta pa ang grupo sa mga doktor, nagdirekta na sila sulat man didto kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa International Agency Task Force didto mismo kon Interagency Task Force didto sa national. Iti kulbaan na sila mo, no? Una nga makita na to diri kulbaan sila. May mga doktor na kita Action Oliver diri nga nagpositive na sa COVID-19. For ehemplo lang, ang tatlo ka mga doktor nga naga-duty sa provincial hospital dito sa syudad sang Silayho. May nurse na kita diri nga nagpositivean nga naga-duty sa isa ka private hospital kag nakalaton sa apat ya pagid ka mga upod man nga mga bikers. Kag may iban pagid nga mga cases, mga kaksyon. So hindi na guro naton ni hulaton pa nga kung ano pa maglapta ka magdamo numero sini. Guro mas temprano, guro himo na kita tikang. Kay kung sagi lang kita kahulat, ka magsunod-sunod kita kung anong mando sa IETF National, apisar nga may mandate halin sila, pero kita iya Action Oliver ang nakahibalo sang status na diri sa syudad sa Bacolod. Pareho na bla iya nga ang ikaw nga bata, nangasawa ikaw, may kaugalingon ka nga puloy-an Action Oliver. Naginaway ka mo sa asawa mo. Mahulat ka pa sa mando sang amay mo, kami sipirit ka naman imoy nga pangabuhid. Kundi ikaw mismo himo kada sang tikang. Kag mamangkot ka to sa amay mo, okay na ni balabiyaan ko na ning asawa ko, kaya doon din nagibit siya diyan, baya. Aprobahan sang amay, okay to. Kundi goods. Di kon hulaton lang isang batang amaya nga maghambal nga biyahe ng asawa mo kung saan mo lang magtikab ang baba sang amaya, mo nang hulat mo ang baba sang asawa mo, daw armalite na. So kita guro mas mato ta, pirmi lang ta nagakuan iya. Pirmi lang talaga panunod. Kung isang sunod ta, palso pa. Las 8:15. Sa nambal ko na may ara sang meeting kagabi, kay luyag sa Bacolod nga plastaron na ini. Ang pinanawag diri sa Action Radio, ang pang-chat sa mga utod ta, may naghambal na nga lockdown ng Bacolod, isikyo ng Bacolod, wala pa ina sa kamaturan. Nawala pa sa kamaturan, hulaton gyapon ang ITF. Protocol protocol ini, sige, halong na lang gid kita. Pero ari, pabati naton abi, ang palayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia kagabi mga kaksyon. Matapos nga nagpatigayon sila sang meeting kagabi, upod sa pila ka mga ahensya. Kung ano ini, pamatian ta subong. Dali gid lang ano. Kay do hindi ko di Okay, bation ako da. Kabalo ako nga madamo ang nagapamangkot kung ano ba ang reaction o responder namon sa hinyo sang grupo sa mga doctors nga ibutang ang Bacolod sa ECQ. Just a little background. Sa nagligad nga Sabado, may isa kami ka teleconference upod sa mga doctors, mga membro sa Philippine Medical Association, Mount Canlaon,
kag Negros Occidental chapters duwag kabilo. Amo ni silang mga grupo nga nagsulat sa presidente nga gapangayo sang ECQ. Just for the record, we want the public to know that ining mga punto nila nga nabutang sa sulat nila kay presidente, amo man ni ang amon nga ging discuss point by point during that teleconference ang nagligad nga Sabado. Nakabalaka lang kami nga sa sulat nila sa presidente, wala nila na mentionar nga the day before we had a 3-hour, 3 ka oras nga istoryahanay nga konferensya kag nag-discuss sa to sa mga punto nga ging raise nila. Okay. Anyway, ang punta sang istorya mo sa gyapon kun bala anhon naton ini ang ilang request. So nagpatawag kami sa meeting again. This time upod pagidya ang DOH Regional Director si Dr. Marlene Convocar kag ging expandya ang meeting upod sa Office of Civil Defense, Department of Interior and Local Government, kag may mga provincial health officers pa. Kag hasta ganit si Governor Bong Lacson nagpasakop sa sininga meeting. Aside from them, naghingyo kami nga may mga representatives sang business community. And the reason is because initanan-tanan magdesider ang aton nga IATF national. Hindi lamang ang gina-consider ang health aspect, kundi we have to consider likewise the other factors like economy, security, and the social aspect of the situation. So, what we wanted to get therefore was a more comprehensive coverage of the situation in Bacolod. Kag just for information, nagambal ang DOH paagi kay Regional Director Convocar nga sa case doubling time nga ginatawag, ang ginatanaw sang DOH nga para sa ila amo na ang daw butang-tang daw usual ang mga between 7 to 30 days. Kag ang Bacolod subong ara sa 17 days. So it is actually within the ginatawag nila nga the recommended na area. Although ang Western Visayas is 12 days. At the same time sa ginatawag nga critical care utilization, ang pag-usal sa mga aton critical units, ang tanaw nila nga safe nga porsyento amo ang 30%. Kag ang Bacolod subong ara sa 31%. So nagapangot-pangot kita. No, initanan is maybe is telling us nga more reasons for us now to be very much on guard. 2 weeks ago, we were not a problem at all. Okay, kag sa kamadugay nga tinion halin sa Marso, Abril, kakadto sa subong July, everybody was thinking we were very manageable. Okay? But gulpi lang nagtuhaw initanan. But I've been also all this time even reminding our people nga hindi ta kapakot, going back to what the issue is. Ang proseso after sa tong kaina malawig namon mga meeting, ang City Health Office kag ang aton City Administrator si ang nagapreparar subong sang situational report. May standard form ina, may mga criteria ina nga sundo namon, kag ini sa buwas isubmiter namon sa regional IATF kag regional task force sa COVID. They will make their own evaluation and assessment, and after that ipasa pagid nila sa national IATF kag task force. Eventually ang mahatag desisyon kung ano gid ang gakabagay para diri sa aton sa Bacolod amutong national IATF. So, mahulat lang tas ang kadali. Pero, in the meantime, we would like to assure you that we're doing all the best we can para makontain ni but ang pinaka-importante nga kinahanglan tagid ang consciousness, awareness, kag pag-andam sa tanan. Ma-meeting kami buwas sa mga barangay captains naton, kag pangabayon namon sila, kag siguraduhon namon nga
trash out ang tanan nga mga dapat hilimuon para nga tanan-tanan ini sila makabulig para makontain ta ining virus. So it's not time to panic, but it is time to be even very, very careful. Though warning signs na ini, so kinahanglan tigid ang kooperasyon sang tanan-tanan palihog. Let's continue to practice basic health protocols kag we will see to it nga we will be implementing more strictly ining aton nga parte sa pag-obserbar sa aton mga health protocols. So kabay pa nga nakatag kita sa katanagan sa aton pumuluyo. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Nahatagan kasanagan ni Mayor Bing Leonardia Macaction ang mga reactions, ang mga kumod-kumod kag iban nga mga kunano na lang. So ulat-ulaton tani kon ari-ari pinaka friendly advice ano. Kung way pagidman mga kaksyon sa ginatawag naton klaro ining ginaayo sa mga doctors naton nga ipaidalom sa isikyo ining bacolod. Kamo dira mismo distansya kag disiplinahon tan kagalingon ta. Kay kon hulaton tagid iya ang gobyerno naton, di ba si magkalamatay kita di? Oh. Alangan mo na karon kay siyempre may mga consideration ng gobyerno naton. Like for example, kung i-lockdown ang syudad sa Bacolod, need nila nga magpangita sang pundo agud supplyan kita sang pagkaon, mga kaaksyon. Imagine mo na magduwa ka semana, 15 dias no? Hindi na tayo magsagi pa nga duwa ka semana, 15 dias. Kiti pito ka adlaw sa isa ka semana mo. 15 dias. 14 ka 15 dias. Amo nang supplyan pagkaon sang aton sininga gobyerno. Kiti hindi ka guwang tawo, makagwa kalanda kon may ara ka sang kiupas nga mabakal ka sang imo sininga pagkaon. But limited ang pila ka tawo sa sulod sang puloyan. So isa ina ka ginakonsiderar, no? Ikaduha diri ti ekonomiya. Mabalda naman ang ekonomiya sa syudad sa Bacolod. Affected man ang Negros Occidental eh. Kag trabaho, negosyo, tanan-tanan ginakonsiderar nila. Pero kung ang pag-isikyo liwat, amo malang ni makabulig sa aton nga matapna tining COVID-19, nga hindi abi. Idiyahan sa gobyerno tay, idiyahan sa gobyerno tangita ta kwarta pundo, idiyahan ta gani kung kaisa gani nga do hindi man importante gani patindog ta mga proyekto gani daw di man puslan. Dibla? May mga proyekto kita rin sa Bacolod kag Negros Occidental nga ginareklamo man sa publiko kay daw hindi gid useful bla. Sagi man ta ka gastos na pilang manak milyon gani. Kung mo nang gina-problema naton. Kay kon pabayan ta lang ini kabalo ka ko ini mga doktor nga nagareklamo subong nabasa nila ang sitwasyon naton mo, no? Hindi tanis lang basol kay ang expertise na sila sang kangay sini. Ti sa nagligan interview ko tong doktor nga to, ang vice president, gahambal gid ya, si hindi tani paglahog-lahogan. Sige lang kay dugay-dugay na try ko man malambot sa gid liwat to. Kay patrat at least yan naman ang pambalo naton kon enough na nibla ang numero subong o kung kinanglan pa naton gid nga magpa lulo lang minday de. Para nang gid nga mag-isikyo kita. Kakululbaan sang sitwasyon ta. Ibis nagtaho-tahaw na to sa probinsya sang Cebu, do kita yang mabulos di bangod sa mo nang disiplina naton do kapigado gid. Sige lang, last 8:26 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon, karamo sang concern diri sa ato no sa LTO nga Victorias. God sa Action Doors no. Gods na siya, no? Hindi siya makuan. Pero sige, check naton karon kung available. Kay kabalo ka, may nag-positive man nga nakakadto ya sa office ang LTO sa Victoria. So, grabe no nga sitwasyon ta. No? Kag madamo pa nga mga cases karon diri sa syudad sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Balik ko dugay-dugaya. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19.
kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, bakolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Point, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso.
Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Radyo Philippine Standard Time, las 8:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras gintulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Action Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, maing aga lang sa mga ton sini nga mga utod ginagatuto kalin pagkaina. Maing aga kay Sertap alas last Latstrick Senior sa DN nga LTO sa Victorias.
Pila ka bilog LTO sa Victorias do isa man lang no? Isa man lang LTO sa Victorias di bla. Di aga pamangkot kung LTO sa Victorias section doors isa man lang no di ba? Why naman iban? Action Hotline. Isa lang LTO sa Victorias sira, no? Si Amelia Ninia de la Cruz. Good morning. Nami pamati samtang nagapangapi. Wow. Basi maula kape mo da. Jesselyn Andrada, Tiangson. Good morning, Action Brian. Monitor lang kami ni always sa Barangay Mansilingan. Si Heidi Lopez sa Bawi naman, salamat gin. Kim Rosalina, good morning, Action Bri. Patamyaw lang pamilya sa Tangoba, family Udtuhan. Salamat gin. Si Ayan Lister Gonzales, may aga, Action Brian, ginatamyaw ko lang gali si Papa Naldo kag Nanay Mary Valencia sa Barangay Cambaros Pontevedra. Gapamati gid sa imo perme. Salamat dira sa inyo. And si Tintin Prince Soogon Brillantes. Good morning, Action Brian. Tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lula Consinga, Dorias, sang Purok Marang Mandalagan. Salamat. Christian Roa Araman, Veronica Santillan Manukan. Good morning, Action Brian. Nice imo uniform. Stay safe. Thank you, gid. Si Belen Salaw Araman sa Barangay Tangob. Smart Tadio Salcedo. Salamat, Moin. Ganta tamyaw lang happy birthday sa kay Alea Jusel Locsin, sang San Juan, Pontevedra, Negros Occidental. Monitor gid sila kuno sa Tanza, Cavite. Salamat. Si Joshma Picauco Losenio. Good morning mga taga barangay, taga Pag-asa, Stefania. Keep safe everyone. Salamat. Benjet Giosora managa monitor. Romela Siblag. Good AM Action Radio, gusto ko lang tani mga yo bulig sa kon bata ara sila gi-star sa Purok Malinong, Barangay Tangob. Gin-lockdown sila kagapon pero hasta subong wala pagigkantuan sang kapitan. Tapos ang pihak nga tupad nila wala ginsara. Mangayo lang kami tani kung ano ang mahimo. Mahatagan nyo sang aksyon. Dayon, salamat gida. Pakigangutan sa Kapitan Noli Villarosa Crona, Purok Malinong ini. Si Benji Joso Ragyapon, and Wilmar Cordero, salamat gid, naga-monitor subong sa Barangay 39 mga kaksyon. Last 8:49. Action Hotline. Sige, kay na istorya ta gid maning mga plano sa aton siniyokon hingyo sa aton sini nga mga doktor nga ipaidalom sa ECQ ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay na napawati ko ng tingog ni Mayor Bing, nag-meeting ni sila and waiting sila kung anong posible man nga masabat sa ITF. Action Hotline. Dito ya sa national mga kaksyon. Now, kumusta naman iya ang Negros Occidental? Kay hindi man matago sa aton, sa nambal ko kita, nambal na naton, nga may 3 ka mga doktor nga nagpositibo dira sa Provincial Hospital. Kag dito sa San Carlos, may nakaproblema man to sila gani, bangod sining COVID-19. Action Hotline. So, kinanglan nato i-check na isa-isa. Kaya para may ideya man kamo kung ano sitwasyon naton, diri sa aton sining palibot mga kaksyon. Online sa hotline. We have on the line Attorney Ray Frando Diaz II sa aton sining probinsya. Attorney, good morning. Attorney, good morning. Aha. Check na to action door sabi. Basi talkback yung bala. Attorney. Okay, sige. Action Hotline. Last 8:51. Sige, check na to ni karon ang sa Malinong dira may nagaayo gidri sa aton. Sige, salamat gidra sa inyo. May aga lang kay Chirek Eric Rojo Asyado. Good morning, Sir Bri. Monitor kami diriya sa QC Kono Metro Manila. Ginatamyaw ko ang mga taga-barangay Pandanon, Silos, Morsya. Sige, ari na sa aton nga linya. Attorney Ray Frando Diaz II sa probinsya. Sir, good morning. Good morning, Action Bri. Yes, and to your listeners. Thank you, good sir. Kaya gina-represent ko kung anong meeting, patigayon sa Bacolod. So, si Pirit yang Negros Occidental, ini may connection gihapon sa COVID-19. Ilabi na nga mayara sa mga doctors na ton pribado nga nag-aayo nga kon pwede duwa ka semana o kon si Diaz mapaidalom kita sa ECQ bagod sang numbers nga nagatubo, attorney. Anong mga plans karon sa probinsya, attorney? Ang aton nga situation sa province, na-brief na naman ni si Governor Bong Lacson,
And we are studying kung ano ang atong response sa sini nga mga panawagan sa atong mga doctors, no? Through within this week siguro, no? O makagwa kita sa atong official decision from Governor Bong Lacson. Pero ang aton subong nga situation, no, para mabalaan sa aton nga mga pumuluyo sa Negros Occidental, based on our DOH kaya PHO nga mga figures, though maayo ang situation natin sa mga LGUs natin sa Negros Occidental, no? So it's still under control. So ang aton actually nga number of cases nga confirmed cases dako tuod, no? Naglambot na kita 400 plus na kita. Yes. And taas na to sa Region 6, no? Kitang highest, no? But this is attributed to the effort of Governor Bong Lacson nga magpasulod sa aton nga mga LSIs, no? Damo na kita LSIs na pasulod, naglapaw na kita mga sobra 11,000 as of today. Yes. And ginatest ang tanan nga gaabot. So amo nang rason nga damo positive sa Negros kay ginatest ang tanan nga sulod sa aton puerto kag sa aton nga airport, no? Ang total naton nga confirmed cases is 409 as of July 26. 313 na da ang LSIs or halim sugwa. Ang OFW ta 48 ang aton nga confirmed cases. Jutay lamang ang aton nga domestic mga cases nga ginatawag. And most of them are close contacts ang aton nga mga LSIs, APOR, kag mga OFWs, kag mga frontliners nga nag-positive. So why siya naglaptagid beyond their close contacts, no? So amo nang ginakasalig sa aton nga mga doctors sa Provincial Health Office, as well as sa aton nga mga hospitals diri nga aside sa ila close contact sa mga positive cases ni waay gid yan naglapta sa aton nga community. So I think the province is relatively, no, in good situation. It is under control, and most of our confirmed cases are already identified and quarantined. I see. Okay, so I think there's no need for alarm, and we would like to also assure ang ating mga pumuluyo sa Negros, no, that si Governor Bong Lacson is really on top of it, and he wants to really stabilize ang ating way of life dito sa sudod sa probinsya. So as soon as possible, mag-normalize na. Business natin should continue for the benefit of all Negrenses. I see. Ato natabo ya attorney nga may ara sang transmission sa mga bikers sa Talisay. We have 3 doctors from Silay nga amuning sitwasyon nila ato ayhan hindi makaepekto sang mayo nga pag-manage subong kag kontrolado sa Negros Occidental. Yes, dala na sila sa 26 nga mga domestic cases, no? I see. Oo. Tapos ara mga sa 13 nga frontliners. Amo ni sila mga doctors nga kag mga DRRMO nga mga employees nga nag-positive. Ang 13 amo ni siya mga it includes also ang mga utility nga nag-serve sa aton nga mga quarantine areas. So hindi isa mo sila talakpa. After we tested all their contacts, ang mga close contacts sa mga bikers medyo wala naglapta, no? Except sa ilang grupo. No, ila spouse, ila bata, do mo lang to naigo. But more than that, do wala siya go out of control, no, ang ato nga infections. Yes, ang ato naman yang sa doctors, no, although
nakuha ni isang doktor nga isa sa isa ka private nga hospital attending to a COVID patient, COVID positive patient. I see. Kag nagsulod siya sa aton nga tawag siya nga Teresita Landon ni Provincial Hospital after he was infected. In swab ta tanan nga mga close contacts siya. Most ang tanan nga mga nurses, medtechs, kag ang atong orderlies, no, ng mga nagpanghakwat, negative sila, no, wala sila naigo sa infection. So that's really good news. Ang ato na lang ginabantayan ang 10 kabilog na pediatricians nga they have to be swabbed again and then tested after 7 days. Kaya daw may exposure pagid sila, no, sa ating mga doctors na nag-test positive. So once magwa na yung results diri, medyo makagilo-ginawa na tasang sulhay jutay, no. And we can say that after that, kung mag-negative man sila, ang Teresita Landon can return full force sa iyang operational level. Way pamanabalaan gid attorney kung sano mag-open liwat ang pagbaton sa mga pasyente dito, ana? Yes, ang risk assessment is still underway. And as soon as 100% na kita sigurado na safe na kita for additional patients na magsulod, i-announce man sa aton ng hospital management, no, and i-inform natin ng publiko. Okay, sige. Anong panugyan liwat sa mga doktor subo nga era naga-duty gyapon patapos kati mo ni tabo bi attorney may memorandum magin pagwa si Gawbaran yon may strictly gina check naton sila liwat pagid, no, para at least di na madugangan pa. Well, ang memorandum ni Gobong Lacson was issued more than 2 weeks ago. Which is designed nga para mag-prevent sang situations nga pareho sini. No? You can just imagine ang isturbo sa aton operations, public service, nag-untat, no? Naghinay ang aton public service. Of course, there's also the problem ng aton mga co-workers dira sa Provincial Hospital sa Teresita Landon. Again, kulbaan man kag nag-undergo man siyang kadamo nga problema because of what happened. And of course, the expenses of testing everybody nga nag-close contact. So, pinapangabay tagid, no, nga sundon ang direktiba sa atong pinalangga nga Governor Bong Lacson. Kag we are hoping nga ang aton nga mga doctors intindi na that this is only temporary, no? During this time medyo may risk pa nga mag-cross contamination kita from one hospital to the other. Dito sa San Carlos City, attorney, kumusta ang sitwasyon to do may isa kita kapatay dito nga COVID-19 according to the report? Well, because of the close proximity ng San Carlos to Cebu, amo gina, I think, ang one of the effects, no? Medyo bako risgo sa San Carlos because mayara sila mga roro dira nga naga-continue man magbiyahe, bringing goods, no? Although ang mga passengers wala, ang aton nga mga tracking, may mga tao mo na dakisa nga nag-helpers, no, drivers and helpers, nga nagatabok-tabok Cebu to San Carlos. So, it's really exposed, no, sa sina nga danger. But I think there was a case ng isa ka kapitan, no, sa Roro vessel, din cardiac arrest, no? He was rushed to the hospital and attend emergency case. But it turned out nga ano siya, COVID positive. And so that led nga ang aton nga Provincial Health Office magpadala sa aton mga medtechs immediately dito
kay para ma-check nato kung sino ang nalatman sa emergency room, kag ang ibang pa nga mga doctors na kag mga nurses kung sino ang aton nga possible na infect tungod sa pusang pasyente nga to. Aha, sige. Wait kita, attorney, no? Before mag-end in July 31, kung anong plan siya sang Negros Occidental, kay ti kung mag-isik yung Bacolod, hindi mag-synchronize kung lain man ang metodo sang quarantine status sa bisang probinsya, attorney, no? Well, ang aton lang mahambal nga si Governor Bong Lacson really wants to respect ang aton scientific na society or aton nga medical society sa ilang mga opinion, sa ilang suggestions, no? But again, it will be based on facts yang applicable sa aton sa Negros Occidental and its 31 cities and municipalities. Rest assured, kung wala kinahanglan nga magbalik ECQ, the rest of the province will continue operating normally. Of course, while ang aton health protocols bina-observe gid sang maayo. So we will still na utod sa attorney, balikan ta ng iyang panugyan. Action Hotline! Sa Negros Occidental. Na sa 9-3 aton sini nga pagpangalagad mga ka-action so far, ginamanage ang Negros Occidental ang sitwasyon, ano? In fact, bali attorney Diaz ngati ara sa kontrolado. Attorney, imo sining panugyan again sa Negros Occidental before we end. Yes, again, we would just like to assure everybody, si Governor Bong Lacson would like to assure nga ang aton economy, ang health naton ginatipan gid sa aton provincial government. We will try all our efforts tanan natin nga kaya to keep our lives normal, kag makasigi kita giyo kag guwa sa balay, magkadto sa obra, and yet remain safe against COVID-19. With that, attorney, salamat sa imong time this morning. Mabuhay ka, attorney. Thank you. More power, Action Ryan. Salamat, sir. Action Hotline! Attorney Ray Frando Diaz II, ang Provincial Administrator, no, sa Negros Occidental. Action Hotline! Makabati ka sa mga linya niya lang hindi dapat mag-alarma, don't panic, Negros Occidental, Negrosanon, because nga ma-manage lang kag na-control or magkaka-control ang sitwasyon subong. Actually, may 400 plus nga confirmed cases sa Negros Occidental, kag madamo-damo diri mo ni mga LSIs. May aporman kag ang mga OFWs diring iman, pero ti kontrolado. Amo nang manami iya pamatian, kabay pa. And sa syudad sang Talisay, gina-check ko gani subong kay may duwaya nga naglulumpat iya sa quarantine facility na ang mga tao ni ma'am. Ano gibing kakulbaan da kay para man sa inyo sini nga protection, the first place inyo sini galingon, kadua sa inyo sini pamilya, ikatatlo nga kon magpositive kamo ti maka-transmit kamo to the community. Di problema ina nga dako 14 days 14-day mandatory gilaman na quarantine pa kaladlokan nyo gina. What ay sus ko mga utok sa mga tao ni kisa daw kanami man pang 2x2 no. Di ko maintindihan. Okay kung nga suspected ikaw dira, hindi kasagi kag guwa hapos lang gid nimo, no? Kung isa daw kanami nagid man ton maghambal tay ibalik dayon sa isikyo mo nagid natulod taman kag usikan ta pundol at sa gobyerno, no? Isa ka bulan abi lang taon tabi kun dinhi lang magkalatilhang ginhawa sa mga kabalan ding ibandi. Actually, ang ibandi ka kadalahig mo. Sobra sang ibandi lang nga daw ay gidya pinsar sang ila siring kabuhi sining kalibutan. Mabuhi ka lang ka isa sining kalibutan tapos usikan mo pa. Sa pinakasimple nga protocol, health protocol sa Department of Health nga pa home quarantine ka, mapa quarantine facility ka sa pila ka adlaw, bangod ngiti ari kita sa mo sa nga sitwasyon kapoy gina. Oh, tiyan taon tabos Bacolod yo. Way ta man gina-expectar ka, way ta gina-pangayo, pero tiyan mo na. Once ganing nga mo na gina-suspitsuhan ikaw, maybe siguro ikaw mismo suspitsuso ka man sa galingon mo, di kay mangin ang laxity, ang chill, relaxing mo, ara landa kay do ka okay lang sa imo, symptomatic ka abi. Tigo mo rahon, positive ka. Oh, pinang lockdown tupad balay mo, ubos pamilya mo.
Ano na namian ka mo tagaan pundo sa gobyerno kay gina-lockdown ka mo? Sometimes hindi tiya totally 100% basulon gobyerno ta. Dapat vice versa, guro basulon tang kaugalingon ta kay ang gobyerno nagatinguha, ang mga tao nagatinunto. Ang tao kung isa nagahimo, nagasunod, ang gobyerno kung isa gapawarat man. Palariho lang, no? This time guro, kapag isikyo, ginman liwat ang Bacolod, pero klarohon ko wala pa ha. Wala. Kaysa pagkadamo, yung nga pinanawag, may nagapinamangkot, kung ano na lang, wala pa ang ECQ sa Bacolod. Kaway pa makabulig, si Vice Mayor Esen Familiaran, kapay na muyayaw na mo. Sang hambal sa nagligad tong interview naton nga wala napuslan ang ECQ, GCQ nga ginhimo sa Bacolod sa nagligad nga mga binulat. Kay mas nagsaka subong ang numero ikumpara mo dito. Di suliton taguro no? Pero at least masigurado taliwat. Last 9-7 Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
Makulot saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin, nagadap yan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Aksyon Hotline! Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 9:17. Way na kita oras magka-aksyon sa mga butang sa inyo sining nga maminsahe dira pakaronan takarona si ban nga pagpangalagan. Sa ngalan sang regular nga Uncommon Action Artay Hupon, ini sa Aksyon Brian more than nagapasalamat gida. Karon sa gabi magilibati taliwat sa Aksyon Firing Line. Mayang aga Bacolod Negros, kining Aksyon Radyo Bacolod una sa balita una sa aksyon. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!